May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Nagbabatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry nagpagwas ang statement of support para sa NIR bill. Bitaw Head Patrick Lacson ginisyuan sa notice to explain sa pagdala pa uli isang salakyan sang syudad. Truck na tumba matapos nabubuan sa Gauto nagresulta sa malala nga traffic sa Circumferential Road. Tanod nga suspect sa pagpatay sa Iabila sa Victoria City nadakpan. Kag sa Good Vibes kadtuan ta ang yahong-yahong sa tripping ni Romeng. Kag tatlo ka mga mananagat sa hinubaan giluwas ang mga mangingisda nga taga-Gimaras nga na-stranded sa dagat sa Baganihan. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Negrense chef ang napilian ni PBBM kag sang First Lady nga magpreparar sang ilang pagkaon para sa ila anniversary celebration sa Malacañang. Hindi malipatan kag proud Negrense si Chef Don Angelo Colmenares matapos nga ginrequest mismo ni President Ferdinand Marcos Jr. kag First Lady Liza Marcos nga magpreparar sang pagkaon para sa ilang pag-celebrate sang ilang wedding anniversary. Last weekend, nagpadulong na sa Malacañang si Chef Don para sa mga preparasyon. Sang kahapon, nagbisita sa Malacañang ang Prime Minister sang New Zealand. Kag si Chef Don man ang ginapapreparar sang handa para sa mga bisita. Ginayo man siya nga sa pag-train sa mga staff sa Malacañang. Gani ang iya gintudlo sa ila mga Negrense nga mga recipe. Si Chef Don ang tumandok sang hinigaran kag isa ka konsehal sa ila nga banwa. Sa number 9, sa mga wala pa makabisita sa Panaad sa Negros Festival, gobernador nagapangagda nga mag-upod sa selebrasyon sa ulihi nga duwa ka adlaw. Karon sa gabi masaksihan ang linay sa Negros nga masami ginadugukan. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, ang pagpadulong sa mga nagabisita sa Panaad ang nagadepende sa natalan ang activity sa amuman nga adlaw. Hindi man maligar nga may epekto ang kainiton sa panahon subong sa nagabisita. Isa pa, may klase sa karon. Sunod sa kay Lacson, kadamaan sa nagakadto after office hours na. Mas naging maayo naman ang sales performance nga na-record sa nagligad nga tatlo kat adlaw kundi paanggid sa 2023. 6.6 billion pesos ang nabenta sa nagligad nga tatlo ka adlaw gikan sa mga LGU Pavilion kag sa mga nagkalain nga mga trade fair kag booth sang 2023. 6.2 million ang benta sa sulod sang tatlo ka adlaw. Ang ibimagalona ang nagapanguna sa sales sa mga LGU Pavilions. Nagasunod naman ang kanatraba kag Don Salvador Benedicto. Nalipay naman ang gobernador nga hindi lamang isa ka LGU ang nagadominate sa sales kag mayara sang kakompetisyon sa nagligad nga tinuig. Nagapanguna masami ang Cadiz LGU bangod sang ila uga nga produkto. I'm happy that there seems to be a competition now and not a dominance of an LGU. Do you think that heat is slowing the people going to that? Maybe it has influence also, especially in the afternoons. But again, first there's school, and then there's work. So I guess that's also why the attendance in the afternoon is less. No? As I said earlier, sa evening naman depends on the program of the night. No? Are you urging the public to go there? Yes, especially it's Friday and Saturday, Sunday. I'm inviting, again, encouraging all Negrenses to go out and support the Panaad Festival. This is our festival. Sa number 8, kadamuon sang dengue cases sa Western Visayas ang nagsaka sa 10%. Sa datos nga ginrelease sa Department of Health, Western Visayas, humalin sang Enero tubtub Abril 13, 2,220 ang dengue cases sa rehiyon. 3 naman ang dengue deaths.
Sang 2023, sa kasubong nga tion, may 2,018 ka dengue cases ang na-record. 41% naman sa dengue cases subong ang yara sa 1 to 10 years old nga age group suno sa DOH. Sa April 7 to 13 nga semana, 96 ang new cases nga na-record. Ang Negros Occidental ang may 308 cases, humaling sang Enero kag 0 deaths. Ang Bacolod City naman may 61 ka total cases kag 0 deaths man. Padayon ang pahanumdum sa DOH sa publiko nga ipabilin nga matinlo ang palibot agud malikawan ang balatian nga dala sang lamok. Sa number 7, truck nga natumba matapos buguan sa auto nagresulta sa pagguot sa mga salakyan sa Circumferential Road. Natumbang 6-wheeler truck sa Circumferential Road malapit sa Banga Cory sa Bacolod City matapos ginbuguan sang isa ka auto las 4 kailas ang kaagahon. Sunod sa pahinante sa truck, gikan sila sa Banwa sang Magalona para magkuha sang mga manok sa Bago City. Nakibot na lang sila sang nakatabok na sila sa crossing, hinali na lang nga may auto nga nagbunggo sa ila pang ulihi nga goma. Padulong naman sa mansilingan ng auto. Bangod sa pagkabunggo, natumba ang truck. Nagresulta naman sa pagguot sa mga salakyan ang natumba nga truck nga nag-okupar sa halos isa ka lane sang dalan. Sini nga udto ginamatamat buligan sang Chamber Volunteer Fire Brigade para mapatindog ang truck kag maguyod para tigayon nga malabyan na ang dalan. Sa number 6, tanod nga suspect sa pagpatay sang iya nga bila sa Victoria City ang nadakpan na. Nadakpan sa mga pulis ang tanod nga si Joselito Saliok nga nagpatay sa iya bila sa Barangay 10 sa Victoria sang Miyerkules. Dito na siya sa Cabancalan City nadakpan kahapon nga adlaw. Dito siya nagpanago matapos mahimo ang krimen. Ang biktima ang iya lang man nga bilas nga si Emily Lorega. Gintiro siya sang suspect samtang nagapakaon sa iya nga apo. Ginalegar nga hubog ang suspetsado sa natabo ang insidente kag nagpalagyo matapos magpaniro. Ginsiling sang PNP nga naglalisay ang duha kag wala na nakapugong pa ang suspect kag ginluthang si Lorega kag naigo ini sa dughan nga gintunaan sang iya kamatayon. Iya man ginako nga may relasyon sila sang biktima. Sa number 5, konflikto sa negosyo kabahin sa ginalantaw karon sa PNP nga motibo sa pagpatay sa isa ka bar owner sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Nagapabilin nga blanco pa ang Police Station 4 sa kung sino ang responsable sa pagtiro kag pagpatay sa bar owner nga si Elson Cepeda sang Huwebes ang kaagahon. Malawig na nga nag-operate ang ginapanagyahan nga resto bar ni Cepeda sa Barangay Villamonte. Gani isa ini sa mga ginapadalman sa pagpangusisa sa kapulisan amo ang angulo angot sa konflikto sa negosyo. Iniman ang ginatumod nga hisaay sa negosyo sang amay sa biktima nga si Samson Cepeda nga nakasugilanon niya antes na tabo ang pagpaniro sa iya sa gawa sang convenience store sa tubang sang Barangay Hall sa Estefania. Ginpahayag pa ni Samson nga may kaangtanan ng iya anak sa STL operation nga isa sa iya nga mga ginasuspetsuhan may kabangdanan sa paghingabot sa kabuhi sang iya nga anak. Makaduwa na ini ka beses nga may gintiro kag napatay sa tubang sang Barangay Hall. Ginsiling ni punong Barangay Jerry Tingson nga makabig nga isolated ang natabo nga krimen. Nagpasalig siya nga pasanyugon pa ang seguridad paagi sa duga nga mga CCTV agud mababaskog ang monitoring operation sa Barangay Tanod. Sa number 4, clearing operation liwat nga ipatigayon sa mga illegal structures sa napasirad-an nga Vendors Plaza. Kutob na lang sa Lunes ang mga pag-operate sa mga kalan-an, PisoNet station kag iban pa nga baligyaan nga liwat nga nagtuluhaw sa napasirad-an na sadto nga Vendors Plaza sa Barangay 12 sa Reclamation Area sa Bacolod City. Gani sa madason nga semana, mahimo nga puwersahon sa City Legal Office Enforcement Team ang pagkakasaila kag pag-demolish sa nabilin pa nga illegal structures sa Vendors Plaza. Natapos na ang pagpangodal sang SM Prime Holdings Incorporated sa lugar pero suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., may mga customer gihapon nga nagagwa sulod sa ginsira nga merkado. Ang vendor sa plaza
ang nalakip sa iga-demolish sang SMPHI para sa ginasuguran nga development project upod sa Bacolod LGU sa Manukan Country sa reclamation area. Sa number 3, declogging operation ginsugura na sa mga merkado sang DRRMO bilang pagpanghanda para sa La Nina phenomenon. Bisa nagatagi-iti ang init, masako ang katapos ang City Engineer's Office upod sa DRRMO sa pagkakasa nagabara nga basura sa drainage sa guwa sang Burgos Public Market. Nagligad lang ang semana sa ginsugura nila ang declogging operation sa mga drainage sa Barangay Bata. Ginsiling ni DRRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Purnan nga kabahin ang declogging operation sa merkado sa mga pagpanghanda batok sa La Nina phenomenon sa bulan sang tig-ululan. Ang syudad ang magatalaran naman sa 20 million pesos para ibakal sang dugang nga mga equipment, nalakip na diri ang dredging equipment para sa pagpanghawan sang sapa. Kabahin diri ang maupay kag Mambulo Creek sa reclamation area. Ini sa tuyo nga mapaganhagan ang posible pagbaha sa downtown area sa pag-abot sang tig-ululan. Sa number 2, notice to explain ang gin-issue sang City Legal Office kay Bitaw Head Patrick Lacson angot sa pagkakasang sticker kag pagdala sang salakyan sang syudad sa iya nga balay. May report si Nico Delfin. Gin-turnover na ni Bitaw Head Patrick Lacson ang salakyan sang syudad nga nakuhaan sang litrato nga nakapark sa gwa sang iya puluyan kag wala na sa mga sticker sang logo sang syudad. Pero kaina, nag-issue na sang notice to explain si City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. siya ginhimo nga pagkakasang logo kag pagdala sang government vehicle sa ila puluyan. Ang salakyan kabayan sang MABCAB unit nga ginapagamit sa nagkalain-lain nga departamento kag dapat ginabalik sa parking area sa Bacolod City Government Center kag wala ginadala sa balay sang empleyado o kon opisyal. Patag ni Lacson, nakasugilanon siya kay Mayor Albi Benitas angot sa paggamit sang salakyan. Dugang pa niya ginkinahanglan niya nga kakason ng logo sticker para sa pagpatrolya kag pagmonitor sang Bitaw personnel. Nangayo na siya sang pasaylo sa ginakabig miscommunication angot sa paggamit niya sang government vehicle. Siya natalana nga magasubmit sang patag sa City Legal Office. Ang sala po no da, kaya gintukwa ko sa engineering section na munti yun ang logo because for the reason, in-explain ko man sa kay Mayor Albino. In good faith nga, why ko man nga namin nga insulto sa MABCAB or kaya program sang Grab service para sa provider para sa mga employees, no. Hindi na mo nang akon nga intention, it more of nga ko na muna to ang akon nga service na as head. I don't want nga makita ko nila if fully tinted ko siya, wala siya logo, so na muna siya gina-monitor ko sa tanan nga mga intersections sa aton mga enforcers kung go ka sila kung wala. Nagwa nga nakuhaan sang litratong MABCAB unit sa gwa sang balay ni Lacson nga mong madasi kagin pasapasahan sa social media. Ang mga MABCAB unit wala gina-assign sa isa ka tawo lamang bangod kada departamento kag empleyado nga on official business sara makagamit sang government vehicle paagi sa pagbook sang salakyan sa mobile app. Naging kabahin ini sang programa sang alkalde agod maamligan ang mga government vehicle nga sadto nagakaladula kag nagakalaguba. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry nagpagawa sa statement of support para sa Negros Island Region Bill. Ilang man gina-question kung nga subong na nagpamalabag ang Diocese of Dumaguete kung sa diin pilermahan na lang sa presidente para mangin isa kalay ang amunga bill. Nagpagawa ang statement of support ang Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry para sa Negros Island Region. Sa ilasulat para sa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., ginsiling sang grupo sa mga negosyante nga malipayo ng business community sa Negros Oriental sa nangin proklamasyon sa presidente nga iya nga pirmahan para mangin isakalayi ang NIR bill. Nagpabutyag sa pagkadismaya ang grupo sa nangin statement sang Diocese of Dumaguete nga nagakontra sa pag-isa sang Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor. Gani, gin-isa-isa man sa mga negosyante ang mga rason kung nga suportado nila ang NIR bill kag ila ginsabat ang tanan nga mga isyu nga ginsaysay sang simbahan Katoliko kung nga nagapamalabag sila sa NIR.
Misleading suno sa grupo ang ginasiling sang diocese nga kulang sa impormasyon ang mga pumuluyo sa Negros Oriental. Kay man, pila ka bulan antes kag inaprubahan sadto ni Presidente Noynoy Aquino ang executive order nga nagatukod sang NIR. Pila na ka mga konsultasyon ang gipatigayon sa Negros Oriental. Sa alegasyon naman nga wala nasunod ang due process, suno sa mga negosyante, ang mga pumuluyo ang gintiglawas sa mga kongresista sa probinsya nga among nagduso sa paghimo sini nga bill. Tuhoy naman sa 2014 nga survey sang Silliman University kakadamaan sa mga taga Negros Oriental wala nagapabor sa NIR suno sa grupo. Ang survey ang gitpatigayon para mahibaluan kung balaki nahanglan pa nga mag-public consultation sa sulod sang 5 ka bulan kag bangod nga may masobra sa 30% nga undecided ginpatigayon ang consultation. Pagkatapos ang consultation, kalabanan nagpabor na sa NIR gani ginpirmahan ni Pinoy ang Executive Order 183 nga nagatukod sa Negros Island Region. Nagapati man sila nga ang lain nga kultura kag lingwahe hindi manginupang sa pag-isa sang duha ka mga probinsya kay ang tagsa ka probinsya gani may nagkalain-lain man nga grupo kag lingwahe. Amo man sini ang sitwasyon sa iban nga rehiyon. Pila lamang ini sa mga punto nga gin-isa-isa sa mga negosyante. Ginapangabay nila ang presidente nga hindi pagsapakon ang pangabay sang Diocese of Dumaguete kag pirmahan nga mangin-isa na kalayi ang NIR bill. Kaya ang mga negosyante sa Negros Oriental ang magapadayon sa pagsuporta sa mga programa sa Marcos administration. Kag may isa ka pamangkot ang Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry sa Diocese of Dumaguete nga wala pa nila masabat tub-tub subong. Ano ang disbentaha sa pagbukas ang 16 ka bag-ong regional offices sa Dumaguete City sa idalom sang NIR kung ikumpara sa 0 regional office subunga ang Negros Oriental ang yara sa idalom sang Region 7? Kagyari naman ang pangpabalo namon niya pang pag-good vibes para sa weekend. Luyag nyo nga magpaliwaliwa, magpabugnaw, maligo sa matugnaw nga lugar. Pero mas okay kung may gamay nga adventure. May gamay nga laktanay para may dala nga exercise. Kantuan ta ining tago nga lugar sa Murcia sa tripping ni Roming. Kag aton kinalahon ang mga mangingisda gikan sa Banwa sang Ginubaan nga nag-budig rescue sa kasubong nila nga mga mangingisda gikan sa Guimaras nga na-stranded sa kadagatan sa sulod sang anong kaadlaw. Ina naman sa Baganihan sa Sunday. Bago may nawig-nawig nga brownout sa Sunday, 12 hours, mga talisay sila area dapat malagaw gini sila. May nga ang ginawal mo gig nga dumay-gamay nga lalakton. Dumamangkot ko ano kagamay ang gamay nga lalakton. Kamay, kaya ko gani, kaya ko na. Pero importante ang mabugnaw ng mga lugar sa mo. Exercise ka dapat. Kagamay itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tub-tub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.